Mga kapuso, ginarasyon nga tubig sa Iloilo City LGU kinahanglan sa gihapon sa mga residente. Apisar nga nagsugod na ang pag-ulan-ulan. Samtama kapuso, Disaster Council sa Iloilo City posible magrekomenda nga dulaon na ang state of calamity sa syudad kung manginestable kag bastante ng tubig sa mga water source. Yaring balita ang itutukan ni Kim Salinas. Nag-amat-amat na nga nagasaka ang level sang tubig sa mga bubon matapos ang pagtupas ng ulan subong nga semana. Sa piyak sini nagkakinahanglan sa gihapon ang pila ka mga residente sa Iloilo City sa ginarasyon nga tubig. Kaangay na lang ni Tatay Bernard sang barangay Mulyaluni kung sanin nagsaka man tuod ang level sang tubig sa bubon apang tubig alat man ang nagasulod. Uy. Ara man Japon kay kinanglang yung tubig sa ano, bubon kay kasulod ng tubig dagat. Timasin. Oo, sige yun lang. Apang ginako sang Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Council nga sa nagligad yung mga inadlaw, nagadubo na ang numero sa mga barangay nga nagapalista nga magpa-deliver sang tubig. Kung sang una, nagalabot sa 80 ka mga barangay ang nagapa-deliver kada adlaw, subong hindi na makalabot sa 50. Kasubong na lang sa barangay San Jose Arevalo, Cozarin, pila na kaadlaw nga wala nag-request sang delivery, bungod bastante na ang supply sang tubig. Wala na akong plan ng lakadlaw, kaya nga kung pa-check man ng sa palibot sa barangay ko daw nag-okay ng mga tao, kaya nagbinuhula ng ilabubon ng damo na tubig. Bangod sa paglubo sang delivery request, plano sang Iloilo City DRRMC nga maghiwat sang rapid assessment sa masunod nga semana. Pagalantawon diri ang mga shallow wells kag iban pa nga water sources. Base ng iba ng senaryo, then we could recommend to have a meeting with the Disaster Council and i-present nato ng data kag ang monitoring nato. Kung makita nga bastante na ang supply sang tubig, magarekomenda sila sa pagdula na sang state of calamity sa Iloilo City bangod sang krisis sa tubig. Kung wala na sang state of calamity, untaton naman ang water rationing sa syudad. Yes, montat man ang water rationing. So if those shallow wells nga gid-identify na recharge na nga may tubig na kag enough na to supply isang number of families in the area, then mag-report ang rapid assessment team na okay na ang water source, then wala na sa nag-exist na calamity sa area. Madumduman nga Mayo 15 silang nagsugod ng water rationing sa Iloilo City sa pihak na Abril 22 pa sa ginpaydalom sa state of calamity ang syudad. Upon kay Hans Desierto, Kim Salinas, 1 Western Visayas.